Gindayaw ni North Korean leader Kim Jong Un ang mga soldado sang ila pungsod nga naging maisog suno sa iya sa pagpakig-away para sa Russia. Kadungan inisang pagbisita ni Kim sa memorial site kung sa diin ginpanglubong ang mga soldado nga napatay sa giyera. Suno sa North Korean leader, wala sang tupong ang kaisog kag pagkabaganihan sang Korean People's Army nga involved sa overseas military operations. Apesar nga wala na mensionar sang Russia sa ila report sa state media nga Korean Central News Agency, nauna na nga nagpasalig si Kim nga padayonon sini ang suporta sa tanan nga pulisa kag desisyon ni Russian President Vladimir Putin. Matandaan nga mas ginpadalong pa sang North Korea ang relasyon sini sa Russia halin sang ginsulod sang Moscow ang Ukraine sadtong Pebrero 2022. Linibo ka mga soldado ang ginpadala sang North Korea agud magbulig sa Russia sa giyera suno ina sa South Korean and Western intelligence agencies. Sandig pa sa report sang South Korea, 600 ka mga soldado sa North Korea ang nagkalamatay kag linibo ang nasamaran bangod sa ila pag-entra sa giyera. Maluwas sa pagpadala sang tropa, nagpadala man ang Pyongyang ukon ang North Korea sang artillery shells, missiles kag long-range rocket systems nga ginbayluhan naman sang Russia sang financial aid, military technology kag pagkaon kag iban pa nga supply kaagay sang energy supplies.